www.radyo.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari ding ma-download sa website na www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban.
FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipon yung oras sa Pilipinas, alas 7:05. Ang oras, buylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Lift. Dare to switch, Lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift. Dare to switch. Lift mode na yan. Kag subuman, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-kafe ka na, naka-detox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ay araw-araw pa, apat lang kadlaw bilen. Ay araw-araw pa, ay tuod no? Apat lang kadlaw mga kakifay, Pasko na ho. Ay nano na lang ni. Di na nga amon nga Pasko ni K500 wala gyapon na. Anyway, Merry Christmas sa inyo tanan-tanan in advance, and advance Happy New Year sa inyo tanan. Apat lang kadlaw na bilin, Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag manghitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Sa liwat, maayong gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga tag-palamati, maayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Maayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandaluyong, Molo, Rebalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-palamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Company City sa bilogong probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate.
lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka K5, mayang gabi na kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka K5, diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sa nga pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man naton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang na tipo na nga mga balita sa sunod sang 24 oras. O naton karon sa patrol K5 Kim Kaluyo. Samtang nga pila makaron ka mga balita kay permisyon na tipon sa iban pa naton nga mga K5 patrol reporters. O naman naton karon ang mga pila ka mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga reporters with K5 Alex Escalante, nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Kag sa buman mga balita nagikan kay K5 Karen Badilla, and of course nga dalagko nga mga balita nasyonal kag balita international kung sa aton nga news center with K5 Sani po na K5 Aliara Joy Apin. Kinandano po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Sa kinandan, ako naman ay K5 June Alojado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Sunday, December 21, 2025. Baw? December 21 na Tagalisubong, daway la mabalan. Tuod, no? 1, 2, 3, 4. Anyway, kung naton nga hambalo na bing inang before Christmas, 3 days na lang, 3 days more to go before Christmas. And 4 days more to go, Christmas na. Ang K5. Ang iban na nakatapos na sang ilang mga Christmas party kay 5 Andre. Ang iban nakatapos na nampas ng Christmas party, ang iban manog Christmas party pa lang. Amon diri sa K5 News FM lapit na lang pizza sa Martes nagili kay 5 Andre, no? Sa pizza 23 na amon nga kuan giliw ang Christmas party sa pizza 23 Martes ng adlaw lapit na lang giliw. Walang kadlaw. Mga K5 mga Christmas party man kami. Ang amon nga regalo hay ginagmay man lang amon nga kuan nga nakabutang sa exchange gift namon. Exchange gift namon balor ya sini daw mga isa ka karabaw gawa bilin. Tapos ang amon nga mga exchange gift ya kinanglan mga dlagko nga mga bagay nga mga butang. Ang inang for example baboy iputson mo sa regalo, hindi mo lang pagpaiwikon. Mga karabaw abi, kanding, baka, mga livestock bla, mga buhi. Iputson sa regalo kag ipasanon, kag ihatag sa imo nga kwan nga sa imo nga nagabutan ko sinong imo nga kwan ano ganin panawag manita. Ang ka-exchange gift mo. Kung to na preparar ko na to, 3 bilog kanding to. Bahala na da may kwanto libay to wala sungay bla. Yawan gini brakinto lang nagabutan ko nga ngalan di samon mo. 3 bilog kanding wala sungay. Isulod sa kuan sa nang karton kag butangan sa nga pungos-pungos bla nga daw ribbon na blaw para nga mo nang ihatag ko nga regalo sa akon nga kwanto yan nagabutan. Di binas gini siya. Baw, yawang gini pasamon dalaga nga dantong tag-iyas to. Ano gini puli sila balay sa liyon mo. Susa sa liyon. Ginambal ko man to yaman. Ay, kalainin.
Sadya ni Amon Christmas party sa Pitsa 23. So, mga ka-K5 mo, di... sa ato sining nga mga iban nga mga katapos ng Christmas party ate congrats sa mga nagabutan may ara iban na nagabutan niya na ano ni ako nagabutan pero hindi man ni amo. Kung ano ganito man nagabutan niya hindi na kamo sagi ka reklamo kay Christmas celebration is not for a gift lang hindi Black K500 para na sa ginatawag naton nga pag kamaradiri, pag inuptanay, pag kiritaay, inuptanay, pag hugpunganay, pag palanggaanay, pag hugmanay muna. Ini tungod lang sa gift ang gift na iya kuan na pang second lang na. Ang ato selebrasyon niya ti siyempre na tao ang Ginoong Jesucristo hindi bla. Sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo amo na nga aton nga selebrasyon. That's why may ara kita sa ginatawag naton nga simbang gabi hindi bla. So ikapila na kadlaw sa mga simbang gabi man. Halin sang 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 days na. So 3 days lang kulang para magabot ang K5 maubos mo ng imong kuan ng imong simbang gabi. Yes, kamusta ang simbang gabi nyo? Okay lang. Ang iban daya ti kuan ginayan ang tutuod gyud nga simbang gabi ilang nga kadto ya K500 hindi bla. Kumayari iban nga simbang gabi sila ya para number 1 pakitang tao. Number 2 may lain nga focus. Simbang gabi kuno abi tapos pag-abot dito sa simbahan gatchatay sila sa amigo niya rin ako di sila niya lab rin ako di din ka na ya. Ano pagkatapos ta simba sila niya lab malibot ya sa kuan na malagaw-lagaw ta. K5. Hindi bla. Okay man na. Importante simba ka mo ha. Kami ara iba niya nga kuno abi masimba-simba pagkatapos way magkakadto sa simbahan at tuto sila ya kundiin ga kinupanay. Chinyo da. Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagan mga K5 nano kira mga dalagko nga mga balita kay informasyon. Ang follow-up naton mga K5 may kang tanan sini sang ginhiwat or sang gin natabo mga K5 nga pagpangransak sang isa ka establishmento komersyal dito sa may barangay Ungka ang GT Mall nga sa din nakakuha ini ba hindi lang gali basta-basta K500 no. Ang nakuha mga K5 dito sa isa ka establishmento o isa ka kiosko na sudlan nila ang more or less mga 500,000 kuno nga cash. Tapos sa dito sa jewelry store mga K5 sus damo nga pagkaalahas K500 kinuha. Halos nagalabot kuno balor ini mga 30 milyones. Ang nagalabot sa mga 30 milyones ang balor sang mga lahas nga nakuha sa sining mga suspect mga K5 nga nagsulod sa sining establishmento agod nga magpangawat nga sa diin ginatudlo ini sang aton nga mga pulis nga grupo ini sang termite gang, mga grupo sang mga anay, mga K5 nga gang, termite gang. Sa latest nga balita nakuhaan sang CCTV footage sang ining jewelry store or sang pawn shop mga K5 sang jewelry store nakuhaan sang CCTV footage ang isa sa mga suspect kag ginapatian nga 3 kabilog ang mga suspect dire nga nagsulod mga K5 sa amo nga establishmento. Kag nagkuha sang sining mga alahas kag mga kwarta nga nagamasubra sa 30 milyones. Nami sila mga K5 kung may mga records bala nga to sining ang establishmento sang kwan Black K500 sang ining kwan ang itsura Black K500 may harap ka na may kopya ka. Nagkabi pakita giding hindi mo pag i-blur ha. Pakita giding itsura K500 kay marunggis mong may harap pa ganing nga video hindi bla. Ay nang marunggis nga klasika kwan nga klasika kawatan. Man pagsulod niya sa establishmento sa sining ginabaligyan sang mga lahas o kung sa sining jewelry store K5 pinangutod ya ang mga kwan ang mga linya sa nga kuryente pagkadto sa CCTV kag
Raon na, lantawan nyo bala pagsulod dyan sa may pertahan. Kay K5 tangla ya dayon. So, gintangla niya dayon ang CCTV. Kita idon CCTV, na muna pagtangla ya kita idon CCTV. So, nagkuha sa sang singit na kay K5 kapag tapos pinang-utod ang mga kuryente, mga linya sa kuryente, no, pinang-utod yo. Then, after that, sinaka ya mga K5 ang, sinaka yang CCTV. K5 kagagin kakasnan. Or base kung tinabunan niya na, no? K5 Andre, para nga hindi makita dayon siya. But anyway, pagtangla yara itsura yaw na kuno kakurapa sa ilong ko, mas kurapa pa niya ilong. Kita niyo itsura niya. Ang mataya mga K5, ang lawas siya lang tawab lang ng kuan malangan, no? Bisan nagakuan siya, bisan nagagamit sa sang bonnet, pero ang mata yan pagwas ka makita mong mata sang isa katawo. Kay 500, pag ma-identify mo, pag kilala mo ganiya, basta sa mata mo sa makita. Mga baba ganiya kag mga ilong na okay lang na, hindi niya mas kilala mong ma-identify. Pero pagwas ka sa mata mo siya makita, identify gina siya automatic. Itsura ya daw, nung mo masakon ka kurapa ilong. Pero hindi ko na kay puti saya, kuya maitom ko. Kaya wala labot, hindi ko kagwanta sang baho sa kanal. Tawab lang ang pag-agwanta kay Pabandri siyang pagsulod sa baho sang kanal, ni bla? Kanal na ginagyan nila mong sulod sila sa kanal sa tamburong. Kay 5 tamburong ginagyan nila sina, and then pag katapos sulod sa tamburong, gintiltig nila tos dalom nga porsyon. Suno sa mga tenants, K5 daw may ara sila kuno nga manabatyagan nga daw nagatiltig kuno, pero ang ilang nga pagpati nga may posibilidad base may construction niya lang niya bala sa piyak nga building o sa piyak nga mga lugar nga mabatian nila nga may mga nagatiltig, gali kay dito nagisdalom nga porsyon sang ila sino may K5 nga nga establishmento dito nagali dapit ang ginatiltig mga K5, no? So mo ning isa sa mga suspect mga K5 abilidaran. More or less mga edad sila siguro mga ara sa mga 30 tahon o 20 to mga 20 hon, no? 20 to 30 sa mga itsura sa mga pormas ng lawas niya kag kag sila nga itsura mga K5. No mo na gina-flash naton kag ginapakita gid para mga K5 nga base bla kilala nyo ni. Ngayo kamo to partida sila naton mga 30 milyones mga kulintas dahil may bigay man tabi na bisan rilo lang. Hindi gani kulintas kung kilala nyo ni. Naton ka ipoy-ipoy ka lang tunto ka ikaw gali ha. Para itsura yung mga K5 no? Mo nang itsura yo. Ang mata niya makita nyo gid no? Zoom in. Gin stop and then screenshot and then gin zoom in para makita gid ang itsura yung mga K5 no, baba niya hindi kitaon pero ang ilong niya kitaon kag mata. K500 no. Sana raw ang ilong niya kitaon no. K5 no kagaya nga mata, ang ilong niya amo gid kakurapa sa ilong ko. Dapat maglakat ni siya maglagaw-lagaw sa syudad, dapat nakakuan gini siya, naka-helmet o kung naka-bonnet. Kaya kung hindi ni siya mag-bonnet, magka-K5 laban-laban, ma-identify gini siya. At ang pamangkot, taga-diin ini siya sa mga kauturan naton nga mga tagpalamati, most especially sa bilog nga Pilipinas. Kung sa mga Manila, baka taga Maynila ito, o baka taga rito lang sa Iloilo, kasi kung na-identify nyo, kung kilala nyo ni, coordinate ka mo kay sobra-sobra na ni katama ang mga ginpanghimo nila. Lantawan nyo bala? Naka-K5. Hindi sila kabalo magpangabuhi isang patas. Hindi Black K5, Andre. Hindi sila kabalo mga buhi isang patas. Lantawa bala? Mga awat kay imo, yaso sa makon mo na. Negosyo sang tao, mga gadlagan sa mga 30 milyones to. Ang nataban nila mga K5 nga balor sang mga kulintas kag mga aritos, mga pulsiras, mga singsing, rilo, tanan nabaligya sa Jewel Restore mga K5. Now halos amo ni ang nataban nila mga K5 nga perti kada mo damo nga pagkaalahas ang naubos na kay arao kita nyo ng daw mo naguro ang
ano ganin ang vault no? Nga ano na nga mga papel nga gin pangkakasya naman. Sa ano nga rason abi pinangkakasya tong mga papel to kay 500 man tong nagatapik lang papel. No? Gin kakasya no? Ano nga gin kakasya to man para sa ano man? Mga ka-K5 no? May posibilidad siguro daw balaan niya ang tanan nga mga alagyan. Hindi ayhan may posibilidad nga nakaagi na siya trabaho da sa sulod. Okay, 500 no? Base no? Tapos ang purmada ya daw pang kwan? Purmada ya daw pang security guard daw no? Hindi man namugid na no? Pero wala purma yaw. Mga ka-K5 no bataon pa ni. Mga 25 to 30 siguro idadjust ni. Alam mo ni mga pangidaron ka mga itsura sini mga ka-K5 sa sining suspect. So nakita nyo amo ni siya ang itsura sang suspect nga pangawat sa sulod sang GT Mall sa Banwa sang Pavia. Mga ka-K5 nga sa diin nakadali ini sang masubra 30 milyones nga balor sang mga alahas kag kwarta pagid nga cash nga nagalabot sa mga 500,000 more or less. Ka-K5 no ining gintawat. So isa sa mga suspect amo ini mga ka-K5 no? Apat ni sila mo ata do sunod sa report ng mga tatlo kuno ni sila mo ang ginabulobanta do mga tatlo sila bilog. So ang isa sa mga suspect amo ni siyang nakuha sang CCTV mga ka-K5 sang dira mismo sa may sulod sang baligyaan sang pawn shop or sang jewelry store mga ka-K5. So mo na yung latest nga mga follow-up report. Ambot kung anong follow-up sa aton nga mga pulis na may persons of interest na ni sila. Ma-identify nila ihaning suspect ni. Bilidara no, kakasya ang CCTV gin saka ya kagin kabunan para nga giogin matya ko gin liso ito para nga hindi makita ang sa dalom mga ka-K5. Saya sila nga pagpangawat. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kay informasyon sa iban pa nga mga headlines sa ato sila nga pagpangalaga duwa ka mga grupo sa mga pamatanon nagkinagamo sa Haro Plaza ginatan-aw nga mga ka-K5 nga nagtabuay lang sa lugar. Kita nyo imbis ka magsimbang gabi ang mga yudi kanggaro nila mga yudi patula nila nagtinabuay sila ka magrinambol ina sa Haro pagkatapos may ato sa Manduryaw. Grupo-grupo naman sang una ga para lagyo na ni mga kabataan nga niga para nago ni sang unang nga tiyempo sang tiyempo mga ka-K5 nga ginapa-implementar sang maidid ang aton sining inang curfew for minors. Pero galing ang iba sila rinambol sila adlaw mo. So hindi makwan. Rituhan nyo blaw kung ano ang ginimo la sa may Haro Plaza. Nagrinambol ang mga tunto nila. Bodo karami po, Sus Maria Hiunes, de Rapon de Santissima. Kung mga ako ang pulis, dalan ko nila tigo kapang latiguhon tag isa-isa mo. Para makaladudla. Blaki 500. Pwede gani, pang dala mo ni airsoft kapang tiruhon. Para makaladudla ang mga tunto nila. Lang tawabla ho. Sila mismo yung nagkirita ito sa may Haro Plaza. Ka magrinambol. Magluwa sila mga ka-K5, may ara pag ina dito sa may Manduryaw, pag may nabunaan pag gani mong. Mga ka-K5. So ako ano mga follow-up report na anong mahimo sini sa aton nga mga pulis. Na anong mahimo sini sa aton nga otoridad. Kag sa ato sini nga syudad. Mga konsyal tada. Anong kuan yun no plano yun Sos. Mga ka-K5. Mga grupo sa mga pamatanon, no? Sila mismo nagrinambol. Daw matita, nakuha na itong informasyon. Nga ini sila mga K5 ang nagtinabuay lang dira sa among nga lugar. Truyan, tara karon kakuha ng mga follow-up report nagikan sa patrol upod sa kay K5 Kim Kaloya. Samtang sa iban paraton nga mga balita, iban pa nga mga headlines. Ari pagid, isa pagid pilason matapos nga ginbono sa tunga sang kinagamo sang duha naman ka mga grupo sa distrito sa Manduryaw. Abaw, ang Haro nga binakbakanay sila sa Manduryaw amuman. May duha man ka mga grupo nga kinagamo sa distrito sa Manduryaw. May isa nga pilason bangol mga K5 nga nabunan. Ini mga ka-K5 hindi man ang iban ni mga pamatanon maguro ni iban mga sultiro. Iban mga pamatanon man. Ano na lang ng aton Paskwa nga mga yudi patula nila nagrinambol ang mga buwisit nila.
oh, gabi na yun natabo. Mga kaki-5, oh, sa nagsuga. Oh, dra sila nag-rinambol sa may distrito sa Mandurriao. Oh, ang isa to, oh, ato ga, isa ga tumpila. Oh, Maria Ihuni, so ikaw ay mapamatian hambalo ng tanit nagkraubos lang kamo para madula kang mabuhin-buhinan ang mabuhin-buhinan ang mga tunto diri sa aton. Oh, ari sa di pa saka-saka pa sa kuno do sa piho man. Oh, mga kaki-5. Oh, pero kung mga sila na isa nga way na sila mga upod, way man na. Oh, hindi ba kay 500? Kaya for example, sila na isa galakat, way na sa mga upod, way man na matabo ito. Nga gasali ka may grupo mo, di pa grupo-grupo mo. Oh, hindi ba? Oh, di pa kuan pa, di pa tumbo-tumbo to isa ka kaya na to yo. Kadami pang Bosos Maria Ihuni. So, dumduman ko na sa nguna sang ang pulis di sa nguna si kuan man si pulis di si inang kuan da si pulis Kernel Canyeso ambot subong kun do nagritar na guro to do nag-general na to mo. Ado si General Canyeso do nag-general na to basi nagritar na gani guro. Mga ka-K5. Siyang hipi di siya nagligad anay. Dumduman ta chimpon tatay digong ang presidente. Why sa mga amo ni subong nga mga kabataan nga nagarinambol halin sa amo sa tunga chimpo. Kay kun gabi garubing ang aton nga mga kwan nga mga pulis wala labot sina K500 nga may nagarubing nga mga pulis. May ara pa nagarubing nga puti nga van. May mga dala nga mga airsoft, may dala nga mga batuta, may mga dala nga mga latigo. Pag makita nila mga kabataan sang gabi nga nagalakat-lakat mga 10 oras sang gabi, may ara nga ginatiro sila sang airsoft, may ara nga ginalampusan sila sa mga batuta, may ara nga ginabakol sila sang latigo. Kataralas mga kabataan sa una kay nagaparahimunong silang balay, nagaparanago silang mga balay kada gabi. Subong ya mga kaki-5 ulan tawablaw kung anong mga kung anong katabo. Kung mga buhi ni si Jose Rizal sa Pizza 30, kuan nyo? Rizal Day subo sa Pizza 30. Mga buhi ni si Jose Rizal, laban-laban pang pakdulon gini sila mo. Kaya ang hambal mga kaki-5 ni Gat Jose Rizal. Ang mga kabataan ay pag-asa ng bayan. 500, no? Ang mga kabataan, pag-asa ng bayan. Subong, ang mga kabataan, puro tanan ulugtasan. Sila ang problema ng bayan. Hindi kay pag-asa ng bayan. Problema ng bayan, mga yun pa tula nila. Magluwas lang sa mga kabataan, nga mga butanan, nga mga ginpadako, sila mga ginikanan, nga mahinadlukon sa Diyos. Damo man sa mga kabataan, nga mga mahinadlukon sa Diyos, hindi Blacky 500. Mga manami, nga mga kabataan, mga mabuot, mga kuwan sila, mga halos kilabanan sila, mga achievers, no? Nga mga kabataan. Damo sa mga kabataan nga mga achievers ang mga achievers niya mo pa ni mga mabuot, amo pa ni mga mahinadlukon sa Dios. Amo ni sila mga ginpadako sa ila sila mga ginikanan nga mangin mga kwan no, mga maayo mga mahinadlukon sa Dios, mga matinahuron. Amo ni silang mga achievers nga mga kabataan, amo ni silang dapat naton nya pag dayawon, pero yung kundin pa tong mga dungol nga mga ang grado nila bla mga tag 75, amo pa ni mga dungol nga mga yudi ambus. Tom ko subong makita kung ang sitwasyon ka mo ng itsura sa mga tunto nila. Nami pang palapitan tayo sa isa kag pangbakulon tayo sa isang ng lulod bla nga bakol. Intindihan mo na kay 500 lulod nga bakol. Nablang dalaan mo bala sang batuta kag panglampusan bla di sa may dalom sang tuhod bla nga turutulan na ho. Parang hindi nakalakat. Ambal sa akon kilala sa mga kapintas mo si mo John man. Kaya kung hindi mo na pagpintasan, mo managyapon. Galing kay manti may ara kita sa nga kuan mo lantawa nyo. Ang Saharo, garin lagsanay, garin ng bulanay. Ang sa may Mandurriao, garin ng bulanay. Basi kung gusto pa na mag-intra sa nga ribalo kag sang lapas. Dalian nyo na. Harop lang kag Mandurriao, basi gusto mag-intra sa nga ribalo sang lapas sa mulo. Ay, ano man. Daw pirdi ka mo, daw bitin ka mo, daw pigado. Ay ka mo ya. Yo. Hay. Pirdi ka mo. Kuan ka mo, way ka mo.
Medyo alaos kamo ya, pigado kamo, haro lang kag manduryaw subong nga mga medyo gapasikat sa plaza. Sa sunod, base kung gusto mag-intra da mga taga Lapas da, mga taga Mulo, mga taga Ribaloda, Isus, sa city proper. Na plano nyo? Ay, oo. Karami pang lapdusan tag isa-isang klase ka mga kabataan eh. Mga ka-K5 imbes nga pag-asa ng bayan, lugtasan ng bayan ng mga yudi patulan nila nga ni. Ay kundi pangalapit na lang Pasko ang pinaugta sa mga yudi kakak nila. Pero yan tara, sus Maria, ihunis ti garapon ni Santissima, Santimuson, kamukaroon, Unta na eh. Nga boy ko na karon. Na, base gusto nyo mahabuyan nga mga yudi patula kamo. Yung tata nyo na, sigihan nyo, yung tata nyo na. Nuga na kamo kasige. Base kung gusto nyo makuan bla, base nyo gusto nyo mahabuyan bla. Ilan kay kamo ang balan nga tama na nang sagi ka rin ambol sa mga yudi patula nila. Kuano? Maria ihunis, tigarapon ni Santissima, kamo karon. Suryan, tara karon magka-K5 sa ato siling nga pagpangalagad samtang sa iban paraton nga mga balita. Pagpagin naton nga mga headlines sa balita nasyonal. Si Sara Diskaya kag walo pa ka mga iban nga mga upod niya naka-K5 sa sining ghost project nga flood control project mga ka-K5 ang ginpriso na sa Lapu-Lapu City Hall. Lapu-Lapu City Hall di na dapit man sa kuana sa Cebu. Ang Lapu-Lapu City Cebu dito na. Dito kalayo sa ilang naging prisuhan now. Di na Lapu-Lapu naman. Hindi bala na Lapu-Lapu City sa Cebu man na, hindi bala? Sa Cebu gimagro, dito gima sa Cebu gali. Sos, kalayo masong ila itong naging prisuhan man. Ako sa bagay, mas mayo na nga parang hindi sila maimprobinsyahan to. Ay kung dito sila prisuhan sa Manila to, basi damo sila mga grupo to makatuan pa sila to masyado. Mayo na. Mga ka-K5. So ato na sila, ang walo ka mga ginpapanaugan sang warrant of arrest, ang iban sadto, mga taga DPWH. Kag subuman si Sara Diskaya, ambot si Carl Diskaya kung san oya. Kay si Sara palang ang kuan mga ka-K5, ang ginpapanaugan sang warrant of arrest, kagin dakop sang National Bureau of Investigation, mga ka-K5 kagin padala dito, ato na sila ginpriso na upod sa walo kabilog, nga mga ginpangpasakaan man kaso. Nga mga taga DPWH sano ta makabati nga may mga ginpang priso na nga mga congressman man kag mga senador man dugay-dugay pa hindi mang Christmas pa ni sila ya subong. Si Sara Diskaya gani ato na to isprisuhan mang Christmas ang mga utok-utok ya sa likod way pahaw. Mga ka-K5 hindi masiling abi nga ginapina naton si Sara no. Manti kabalo kita nga ti kuan man mong isagid man saya mga ka-K5 sang kahimbon sang pagpangawat sang kwarta sa kaban sa gobyerno si Diskaya. Ila binigid ang mag-asawa nga Diskaya. Mga ka-K5 pero hindi ka sila nga pagpangapin sa Diskaya pero ang aton nga punto simple lang. Hindi man ni sila makapangawat, ining mga kontraktor nga ini kay 500. Hindi man ni sila makapangawat kung hindi sila tolerar sang mga nagapatigayon sang project. O hindi ba na? Ang nagapatigayon sang project amo ni ang mga senador kag mga congressman. Mga ka-K5. So sila ang nagapatigayon sa mga projects magluwas sabi sa mga lokal pareho sabi sa mga mayor kag gobernador may ara man na silang ilaman. Pero ang national mga ka-K5 is congressman and senador. Maalokar sila sang budget, mangita sila sang budget nga amo ang ipahimo sa amo nga proyekto. Pagkatapos sa sila nga proyekto, mangita sila sang mga kontraktor. Sang una nga time, sang mga tsimpo ni Kupong-Kupong kag mga tsimpo ni Guraban, mga ka-K5, hindi pa ni uso masyado gid ang ginatawag naton nga taker kag baklanay sang mga programa ko sa mga projects kay 500. Hindi pa na uso. Ara ginasang unaya ang ginatawag naton mga ka-K5 nga kompetisyon sa negosyo. Katulad sang pagkumpit sang bidding. Mga ka-K5 pero subong
Wala na ina nagakatabo ang kompetisyon sa bidding. Kay kada tagsa-tagsa ka mga senador o congressman, may ara sila yang nga ginapangita ka ginakuha nga mga kontraktor nga mga paborito nila nga mga kontraktor. Kag amo ni ang ilang nga gina-convince. Ngamba sila nga sige ikaw uyat sang project nga ini. Valorya sini mga 1 ka bilyon. Ang project nga ini nga 1 ka bilyon. Ikaw ni mauyat pero kinanglan ihatag mo sa akon ang 30% sang 1 ka bilyon ha. Amo na sang akon nga SOP. Sang una mga kaki 5 to 10% lang na ang ginahatag sa mga patigayon sang project. Pero sang ulihi, bango sang tuman nga kasakon sa mga congressman kag mga senador, ginamat-amat nila saka sa 15 hasta nga nag 20 hasta nga sang ulihi nag 30 so karon ining mga kontraktor naman kay ginhatag na nilang 30% lang tabla 30% sang 1 ka bilyon. Ang 30% sang 1 ka bilyon kay 500 pila? Di bala mga 300 milyon? 300 milyon? Mga ka-K5? Ang 1 ka bilyon nga proyekto buhinan mo sang 30% nagalabot sa 300 milyones mga ka-K5 ang ihatag mo sa proprietor sang project. Ay, di ba? Karon ang mabilin karon is 700 milyon. Sa 700 milyon, mga ka-K5, ang kalabanan nga mga kontraktor, pinakanubo nila sina nga ginakuha dira nga ganansya kay 500 is 20%. So kung kwaon mong 20% sa 1 ka bilyon, sa 1 ka bilyon yapo sa isip, ang 20% is 200 milyon. Hindi ba kay 500? So buhinan pagiliwat sang 200 milyon ang 700 milyon. Ang mabilin sinadira is 500 milyon na lang. Sa 500 milyon, may hatagan kapada nga taga DPWH nga kawatan, may hatagan kapada nga mga barangay opisyal sa ginaplastaran sang project, may hatagan kapada nga mayor o kon gobernador o kon sa di nga mga banwa ginapa-implementar, may hatagan kapada nga porsyento sa mga nag-ilintra sa bidding mga kaki-5 mga upod mo nga mga kontraktor, may 5% na ang ginahatag da sa kaginatunga sang tanan-tanan nga mga nag-intra sa bidding nga mga upod mo nga mga kontraktor man. Kahit siyempre ikaw ang taker mo, ginhatag na si imo mo, ikaw na nagtag-iya, bisan may mag-intra pa da, wala na sa may magdaog da, kay imo na buot silingon na bahig na. So ano pagin? Hatagan mo pa da ang kutob sa mga ara nga kutob sa mga ara nga naka-intra dira sa sina nga projects mga ka-K5. May mga porsyento na sila da. Pinagkataas nga nagakadto mga ka-K5 sang nga kwarta sa proyekto. Halos pinakataas na siguro mga ara sa 45%. 45% lang nagalabot ang 65% sa mga K5. Ara na natanan sa mga buaya kag sa mga sa mga tuod na sang tuod na ang bakunawa. Ang bakunawa tuod na, may tuod giman ang bakunawa. Kung may bakunawa giman ti amo na. Kung may bakunawa, gimatuod. Ara na sa mga bakunawa. Mga ka-K5, sa mga manog, sa mga buaya, sa mga palakaon, mga dalok-dalok, mga sungak-sungak. Mga ka-K5. Pero, hindi mo mabasol gani ang mga kontraktor. Kay hindi man sila maghimo sina nga magpangawat kay kunano da. Kung hindi tungod sa ginahimo man sa mga nagapatigayon sang project. Sa malipot nga sugilanon o lulupod sila tanan-tanan. Ti karon ang nagpatigayon like for example senador kag congressman di na sila yang nga si Diskaya lang niya kag ang walo tanan ka mga iban pa nga mga taga DPWH nga mga sungak-sungak man ang nagkalapriso. Di na to yang mga senador kag mga congressman nga mga panglawag to di na to sila. Where are you now? Mga ka-K5? Where are you? Please, go to Lapu-Lapu City. Kaya dito to kamutanan ipang priso sa Lapu-Lapu City. May na kayo mainit sa Lapu-Lapu, sino pang dumon niya kamuda.
Sila pula-po mga ka-K5 nagpanginmatay para magpakigbato para sa aton nga ikanamatarong. Para sa aton nga kwan nga inang pungsod. Sila pula-po bla. Katapusan kamo inyo nga mga yudi patulay, kamo mga kawatan kamo. Yan tara karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch. Kag iban pa nga mga balita kay informasyon sa iban pa nga mga balita nasyonal mga K5. Si Congressman Akop la. Namduman nyo, kagi ni si Congressman Akop, kagi na siya, kuha na siya mong retired general. Nakagi na sa assign diri sa aton sa Iloilo City. Kagi na sa di sa may Regional Office 6. Nakagi na sa Regional Director sang Philippine National Police diri sa Region 6. Ining si General Akop mga K5. Nag-congressman ni siya. Sining karon gilamang ginbalita ngini siya mga K5 ang napatay. Bangod kay ni siya ang stroke. Ginatake sang stroke. Kag napatay gid ining si Congressman Akop mga K5 subong gid mga adlaw. After nga napatay na ining si Yosek Cabral nga gin-report mga K5 ini siyang nag-suicide dito sa may inang Benguet. Naglumpat sa pilas. Sunod sa report kay ang latest nga balita base sa ginhimo mga K5 nga investigation sa mga pulis kag ginhimo nga autopsy nagapakita nga wala sang foul play nga natabo sa pagkapatay ni Jose Cabral mga K5 kundi ang pure ini nga napatay sang natural nga pagkapatay bangod kay nahulog sa pilas pamangkot kung gintikwang baka K5 hindi man na makita kung gintikwang siya ni Black K5 Andre natural death kunomong ang iya kamatayon bago kinahulog sa spilas ang pamangkot basi kung may tikwang siya karo spilas hindi mo na mabalaan di Black K5 Andre istoryan tara karon diri sa ato sila nga pagpangalaga diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita ng inyo batan ng builog na ginadulong sa inyo sa kauluan sa klinika DTX 500. The Superior Antioxidant. Kag builog man ginadulong sa inyo sa kauluan sa klinika klinika Mighty C. Di power duo sa klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Kinanglanon tani. Para layo kita sa stroke. Kita nyo si General Akop o Congressman Akop na disgrasya bangod sang stroke. Pero ko na nga to sining nga nami ang sirkulasyon sa dugo ta. Layo kita sa stroke mga K5 no? So gani kontra sa mga pamalitan hypertension, high blood, diabetes kag iban pa nga mga balatian mga K5. Ang diabetes ni kung kaysa mo man ang ginahalinan sang stroke mga K5 mo no? So gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, ari ang kampyon no inom kita sang klinika DTX pabani kag Mighty C adlaw-adlaw kontra sa mga balatian hypertension inang high blood diabetes kag iban nga mga klase sa mga balatian katulad sang cancer mga K5 kay ang klinika DTX 500 ang puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas ta nga nagadevelop into a cancer. Mataas ka masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang o the sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Tapos dugangan ta sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C mga K5, the superior or the immune system booster. Bangod ka nga Mighty C, mga K5, isa ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyon man nagkalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis. Mga K5 no? Kag bag-o pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Ano pang ginahulat nyo? Kinanglan naton mga K5 nga hindi na paghulat to ng pagdubo sa mga bukol sa lawas ta proteksyon na ng aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C mabakal nyo sa tanan nga mga butika nationwide sa tanan man nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Aton nga oras alas 7:48 ang oras. Builog man nga iradulong sa inyo sa kaluan sang Sintrom Advance.
This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Atin namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Kampiyon Stasyon! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Gene Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga istasyon, K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon nga Istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News News FM. K5. News FM. Championing the lives of Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad. Oras na ton karon nakalabor kita sa 58 minutos na kaligad sa alas 7.
Sa ato sila nga pagpangalagad, prober kita magkuha sang situational report nagikan sa patrol with ka-K5 Kim Kaluyo and mga pila karon ka mga detalye sa mga balita mga ka-K5 nagikan sa ato sila nga patrol. I-check na to na yung latest weather report. Nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Samtang gina-contact pa nato Pag-asa Iloilo pasiplatan ta mga followers tabi. Mayang gabi sa aton nga mga followers sa June Kapulot News Live sa kay Nestor Holiesa. Good evening. Kay Marinette Manican, power. Good evening. Kay Rain Paul Agustin. Nga daw pariho gid sa imo idol ba? Kung sa insakto mabato gid walang iiwan na takot. Oo kita pa. Si Florenda Cadavero, good evening man. Renato Bindita. Amat-amat na sila ginahukman sang kahitaasan sang langit bangod sang pagpangawat nila Idol John sang kwarta sang mga pumuluyo. Sakay Kapitan Ronela Dumopoy Wanisa, good evening, Lantaw. Diri sa John Kapulot News Live, no? Kap, may gabi. Congratulations grabe ba motor ang nadali sa kwan sa Christmas party sang gugma bla kay 500. Kundi nagiwat Christmas party ang gugma sang saan ganito man sang Biyernes. Pitsa 19. Ay mga parapol-rapol sila to ba motorcycle ang nadali ni Kapitan. Congrats ka pa. Mayang gabi masakay Leo del Asturias Singson. Mayang gabi sakay Jumel Sensoria. Idol, mayang gabi sa imo kagasigabong ang imo tingog diri sa Tigbawan. Sa Tigbawan, Mayo. Sakay Shane Tancilia. Good evening man. Check na to na latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kung naton karon sa piyak nga linya, naton nga Pag-asa weather forecaster with Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello sir, good evening. Kagasaton man mga tagpalamati. Latest nga weather update naton sa adlaw sang Sunday, December 21, 2025. Sa aton nga latest nga update, wala kita monitor nga LPA or bagyo sa sulod or sagwa sang PARP, pero may northeast monsoon nag-apekto na gyapon sa extreme northern Luzon, and the easterlies is still affecting the rest of the country. Tungod sa muning sistema, diri sa aton sa Western Visayas, expect naton generally fair weather kita. May mga chances ang mga isolated nga mga pagulan pangilat kag panaguob, dala sang easterlies. Hangin naton diri sa Western Visayas may natugtubagan hagan sa direksyon amihan na sidlangan nga mga magadala sang makanay tugtub kasarangan nga mga balod sa aton kadagatan. Pagkas temperature naton 25 to 28 degrees Celsius, ang adlaw nagtunod 5:33 kay nasang hapon magabot la kini 6:03 buwas sa aga. Ang naton latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Hello, Engineer John. Yes, sir. Daw nami aton nga tiyempo subong no kag sa aton nga pagbonitor sa subong no. Mga 3 days more to go before Christmas. May posibilidad nga magapabili ng amon nga klase sa ato sila nga tiyempo kag wala kita sa mga weather disturbance until December 25, Engineer John Baron, sir. Yes, sir. Based sa aton nga weather outlook, ang maging fair weather kita for the next coming days, including na ang Christmas naton. May mga chances na siya gyapon sang mga pagulan sa hapon kag sa gabi, but in general fair weather ang aton nga daw. But we still encourage nga mag-monitor gyapon sa aton nga mga latest weather updates kay kung kisabi naga-change man ang aton nga mga weather system. So kung ga-change aton nga weather system, may mga chances man nga mag-change man ang aton nga tempo in a particular day. Okay. With that, Engineer John Baron, advance Merry Christmas sa imo and thank you so much and good evening. Yes, sir. Thank you and good evening. K5 News FM. Pantay Bagyo. Pantay Bagyo. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Batean mga ka-K5 latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Pud kita sa kay Engineer John Baron sa latest weather report easter list ang naga epekto sa aton ng mga ulan-ulan bla ni mga kung kisa ginas ang aga do nagbuulan
Tiabi naton kung may bagyo naman. Easter list mga ka-K5 nang nag-epekto sila sa aton, no. Ang bulubo sang ulan tapos pero manami man, no, kay sa latest nga monitoring kag sa track sang ato sining pag-asa nagapakita mga ka-K5 nga until within this week until December 25 daw makanay-kanay ang aton panahon, makanay-kanay aton tiyempo, marami tiyempo ta kag wala kita sang may ma-encounter nga inang weather disturbance sa aton diri sa Pilipinas. Wow, no? So mangin malipayon ang aton nga December 25, mangin malipayon ang aton nga Paskwa, mga ka-K5 bangod kay ara na, no? Hindi lang magliwat ni within this week mga ka-K5 hasta sa December 25 ay kita sang mabatyagan nga weather disturbance magluwas kilamang sa Easter list namong nagatugas ang malaka-laka nga mga pag-ulan pangilat kapag panaguob mga ka-K5. So kanami sa ato sila nga pagpangalagad mga ka-K5 sa aton nga mga followers dugay-dugay pangbasahon ta naman kamo pang-acknowledge mo kamo diri sa ato sila nga pagpangalagad this time. Check nato nanay ang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo. Upod sa ato sila nga patrol with ka-K5 Kim Kaluyo. And after that mga ka-K5 kaon nato ng mga follow-up report karon ka mga iban nga mga balita, informasyon diri sa ato sila nga pagpangalaga. Check nato aton nga patrol. Mga ka-K5 bugal sang Leon. Lakad lang mamayor gini sa Leon baya buslan niya gini si Hulipas tum. Buslan gini si Hulipas ni madugayan mo. Si Tatay Mulong kabanag dida may gabi tay. Printe ko nimo. Tay Mulong may gabi. Bata ini si Hulipas. Printe na mo. Ay gabi. Mga ka-K5 pero hindi malayo. Lakadlaw daw. Ay disgrasya gid. Ay mayor nga Kaluyo ng Kapulot walang alang. Diri sa syudad ang Kapulot man Kaluyo dito gini sa Leon. Sitwasyon sa palibot sa syudad with ka-K5 Kim Kaluyo and iban pa nga mga balita ng informasyon mga ka-K5. K5 Kim sa kampiyon nga report standby. K5 News FM Kampiyon Report. Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Kay ang iban ginlibot na. Kami amon ya naubos na inyo amon. Manog wala pa na bato. Lapit na. May gani na para nga hasta sa December 31 may harap pa tayo. Mati ko sa Christmas party to ka kay 5 John yatag mo. Kanding karabaw to ti way ko mahimo nagabutan ko hambal ko ganito ko balaban madala gini sa Leon guro. Pwede gini mabaton Kanding ko. karabaw. May ano man to kami, may tangkal man to kami. May ano man to, may kahilamunan man dito. Open gid bisan sa ano nga mga kasapatan. Nga wala iya sang mga Christmas party nga amo na ang mga ginahimo nga exchange gift aw. May nakita ko na sa mga malayo ba lang nga mga school, sa mga uma-uma. Sa Facebook may nakita ko. Yung laka lang. Do ka isa ko lang siya makitaan kay 5 John. Sa sunod ang imuon na sa sunod mag Christmas party kita dito kita sa bukid. Tapos ang aton nga mga Christmas gift nga ibayluhanay ta, pag gusto ka lang kanding, karabaw, baboy, baka, kabayo. Ako hindi ko yung magputos kabayo ya budlay na kapanipa. Pagbukas mo balaw na tawag na nadusngal na bibig mo. Si Baoy. Nadusngal na bibig mo. Abi ya ginakuti mo siya, abi ya ginasakit mo siya, ginabuksan mo gali siya. Actually may nakitaan nga din ako kay Feb John mo sa Facebook, ang tatay ginhatagan niya sang bulang nga manok iya nga bata nga elementary. Kina man ang nabutang pa na sa suludlan nga may buho-buho ang may box na. Muna. May future manog bulang na sila. May future ginang bata kay imbes nga mag-eskwela na mamulang na lang. Dako mo na kwarta.
Kung may ara ka may ara ka nga kuan kung mapurdoy kami man kung magdaog ka. Mapurdoy kami. Oh, ti actually ikaw kaki 5 John, anong gusto mo nga mabato na? Do kilala ko tong nakabunot si Momo. Ang akon sa kalawig-lawig ko na trabaho sa radyo. Inang pigado magyapon bla. Tiya mo na nga gusto ko bisan underwear hindi ko kabakal. Gusto ko i-regalo sa akin brief lang. Medium size. Boxers? Boxer short pwede man. Dubayaan ko to mo. Nabatian ko to nga istorya mo. Kung ano yung batangan mo. Kada mo laman mo, boxers. Boxer short. Butangan niya ko na to sa tsura ni Pacquiao. Butangan niya gloves. Butangan niya tsura ni Pacquiao. Kaya kinapagkita mo ko na boxers mo. Bata, yan na pala yung isa na. Sino si Eman? Kuan lang si Jimwell lang. Kinagwapo-gwapo si Jimwell mo. Hindi kaya kay Eman? Gwapo man na. Gwapo man si Iman. Pero yung nanay, ito yung lain. Gusto ko yung nanay, si Jinke. Hilig ka sa tisay, ha? Tiyan mo na kaki 5 John. Depende na. It's the thought that matters sa kay 5 John. Oo man. Oo. Kung kaisa kita kaki 5 John, bisan simple lang nga mga bagay nga mabato naton. Basta pala naton bala nga halin sa tigipusoon. Yes. Wala ka lang utang kalag nga ginhatag simo. Yes. May arab lang nga iba niya nga sila nga ako niya siya nga ginbakal ya do mga sobra niya 2,000 nga iya ginate sa kunya sa gatos lang niya. Ay ginaya problema kay man ngati imo na mong halin sa tigipusoon mo ang ginhatag mo na kadako ng presyo. Amo nang sarangan mo. Oo, mo na masarangan mo yating iya kay sa pisang isa to ya masarangan niya sa gatos na lang alam na kung piliton. Importante halin sa alibutod sa iya tagipusoon. Hindi bla? Amoged ka kay 5 John, no? Tanan man kita nagatinguha ati kung kaisa damo sang halataga naton bisan sa pamilya pala nga kung kaisa ka pabati-bati na subong ka kay 5 John. Tawag na no, i-appreciate mo lang kung anong mabato nimo. Kay kun for example no, 500 na bing balor sang ginhatag mo. Bilog na nang adlaw yang ngin pangabudlayan. Oo for example, tricycle driver matag si mo, balor 500. So nano yung mga 5 na naguro ka adlaw ni nga biyahe-biyahe. Ginatipid-tipid yan na ginabuhin-buhinan niya ang inugbakal mo gasa mo lang na ginagastoya. Tapos ang shin kada adlaw ginasave ya kay 5 John tawag na no ang pagpangabudlay isang tao para lang mahatagan ikaw sang gift. May ara man niya iban ka kay 5 John. May mga nakitaan ko na bala sa social media nga ang iban nga mga kabataan bala no. For example, hindi nila bet ang hatag sang nanay nila or tatay. Makitaan ko na sa Facebook nga ginahaboy nila. Mabayano ni man. Wala sila kabalo kung ano ang ginahimo nga effort sila magirikanan para nga mahatagan sila regalo bisan gamay lang para nga dapat i-appreciate yun na kay nga ina nga pangregalo ina sang pagpalangga sa inyo ginikanan sa inyo nga mga kabataan. May kamugani nagkarigalo pa kamo subong amon sa unang nga tiyempo sang mga bata pa kami. Imbes nga regalo namo sa ginikanan namon way na ibakal bugas kay way bugas. May nagpamangkot kay 5 John. Ni Sir Ralph Dasalontao. Abalya, ano ya kuno regalo mo sa mga amigo mo sa Luna La Paz? Hatagan ta sa mga nami, mga kuan na mahatag ko sila mga litson siguro pwede na litson. Gusto nila adlaw-adlaw litson, hatagan ko sila adlaw-adlaw litson. Basta kauno nila, kada adlaw kaon sila litson. High blood. Hindi na high blood. Ambo sila na. Wala mo na kung ano buot ko silingon. Adlaw-adlaw pa kauno mo sila litson, sabi, way problema bang magastuhan ko todo basta pa kaunon ko na sila adlaw-adlaw litson. Basta kaunon na nila, kung hindi nila pa kaunon litson, hindi ko magatag. Tayo na katapres Katapres. Hindi na. Litson na adlaw-adlaw kaon litson. Balay. Gusto ko nga muna kaunon adlaw-adlaw, litson lang, kada adlaw pamahaw, panyaga, panyapon, litson. Litson niya ano? Baboy Pila ka litson masarangan lang, kada adlaw, gaanta sila to, dulungan ta. Free delivery. Grabe man yung mamangkot si Sir Ralph Dasalontao ba? Abot, kung na kuno yung buot silingon. Balo ka mga taga Luna La Paz na kilala yan man na tanan-tanan mo.
Nga amigo ko no sa may luna lapas. Tiyan mo na gani, kung kamigo ko sila, pakaunon ko sila adlaw-adlaw litson. Labi na ang migo mo nga sa aga, kag sa udto. Kagang sa gabi. Ay, kalain. Okay, so ano sitwasyon sumon sa palibot sa syudad? Ano damo rambol na nun tabo ni sa aton kalibutan ni nga. Hindi lang sa syudad hindi lang sa syudad kay 5 June, nakilaman sa mga banwa-banwa. Kag kalabanan sa mga involved, mga kalalakihan nga arab lang grupo-grupo kay 5 June. May raman nga hinubog, adriya sa may syudad kay natuya sa harot yung mga pamatanon. Makalbanan to mga menor de edad kay 5 June. O, tinagasalir, ginawa pinamatasan sa mga kabataan, no? Pero actually, on overall, sa assessment naman naton sa palibot sang syudad sang Iloilo, subong nga adlaw ka kay 5 June, especially subong nga gabi, damo sila ko ay kay 5 June pa kadto pabalik mga salakyan. O kay iti syempre may mga bonus na mo. Tapos Christmas party nila, mga amuna. Gakadto sa SM. Kadto sa SM. May budget. May budget ba? Oo. Na ara ng mga bonus nila yan, no? Bato na? Kalabanan kay 5 June, especially paldo, ganang mga taga-gobyerno nga nagkatrabaho sa gobyerno. May ara na daan kay 5 June nga tagtigduwa bala ang nanay kag tatay kay trabaho sa gobyerno kay 5 June. Very mo na. Kung regular ikaw nga empleyado sa gobyerno, ang iloy kag amay abi regular nga empleyado sa gobyerno, bonus na kay 5 Kim, magtagsulo 50, 100,000 na namong. Kaya ang kalabanan bonus subong sang mga government employees subong mga regular tag sulo 50,000 kuno subong. Kag ang nami pagid kay mga job hires kag ang mga casual may ara man sila sang ginhatag man sang gobyerno nga bonus nga tag 70,000 man. So yadi pa man na sila. Pero ang sa kuan niya, ang sa mga regular bauti lagko gid kay 5 Kim, amo na guro nga pinagusto sila kalagaw subong do gaparik-parik sila subong libot sa syudad kay damo la kwarta, paldo. Tama na ka kay 5 June, no? Pero ang ginapanom man sa pila ka mga financial experts sa kay 5 June nga tawag na hindi man magpatama kay bala na ton ka for example magsampot naman January ka kay 5 June medyo tawag na mabulubudlay naman lamang pangitaas ang kwarta. Mo na notice ko mo kay siyempre ubusay kwarta pagka December, January pigado naman. Pagka January pigado naman tapos kung kaisa ka panomdom ka ay do ka damo man sang kwarta nga naglabay sa kamot ko. O manugunan ka lang ka kay 5 June. Pero importante makadto sa mga mapinuslanon nga mga butang. Kag for example for your family nga maglipay-lipay kay 5 June di tawag na pero hindi kaya pag gusto ka treat niya sa iban for example mangayo tong grupo mo to sang isa ka kahas ang beer kay 5 June nga patawag na pag gusto ka lang mala kahatag-hatag sa ila amo na low your limitations lang kag ara may bilin ka pa sa ugalingon mo bala kay 5 June. Not everyone para not nga hindi tanan nga budget mo for everyone kay 5 June. Dapat kabalo ka mag-budget sang imong financial no kada adlaw nimo nga ginakabuhi kay inang magpangabuhi ka kada adlaw kada bulan like for example ga sweldo kay imo tag 30,000 ang bulan abi o 15,000 ang bulan tapos ang imo nga gasto galabot tag 20,000 ang bulan ti kun deficit ka pa. So hindi advisable nga amo nga klase sa pangabuhi ang imuon mo. Lifestyle. Dapat kung 15,000 ang bulan mo, imo nga sweldo, dapat ang gastuhon mo mga 10,000 lang. Mayari ka nga 5 nga itago o mga bisan magdual ng 2,000 nga itago kay para pong ingkaso por kaso sa mga for emergency use kay 5 Kim. Galing kung kaisa ka kay 5 June bisan na mukambal bang matipid ka sa subong nga ekonomiya kay 5 June. For example, sa isa ka adlaw abi, pareho sa akon kay 5 June, sa isa ko kamil, sobra isa ka gatos kaon ko. Ang adlaw mo 300. Akong kaisa mga lapit pa sobra pa. 500. Oo, kita mo machine na lang limpyo, sobra machine na lang limpyo ko. Tapos ang daily ta subong nga daan ara 550 na subong. 513 naglikat mo. 550 na subong. 550 na? Oo, ang updated nga minimum wage. Ang imo nga sobra kwani 50 pesos plite mo pa na. Dala na plite mo ang 500 mo? Dala na na?
Kung kaisa ka kay 5 John, di ba, wala patrol. O, tiga, commute ka pa na, taxi, o sa angkas, o sa tricycle, o sa jeep. Kaya mo na, no, despite sang gusto mo man magtipid kay 5 John, pero kung kaisa do ka budlay gidaw. Maintindihan na ni ka kay 5 Andre, kay kung kaisa siya, makitaan ko na, ay, do damit mo to sudan niya nagligad, subong pansit kanton. Needles, nasaya needles. Walaan mo nga pigado kay hala do kanton na lang ni siya do chili mansi na subong. Pag nang do medyo Puraot. mga 5 days before 5 days before ano gani na birthday ni Manuel na makita mo na needles na iya nakaon. Makita mo na sa paningambot ng needles. Ang seasoning niya. Kanton gid. Kansit kanton. Magamo na imo nga gasto kada adlaw kay 5 Kim hindi ka ni mamana. Amo gani kay 5. Magpabilin ka na nga dalaga. Base after pila ka years kay 5 John dito nako sa mga European countries. Bayaan ta kadiana ya. Way problema. Mapas galing kami to kung ayo to. Tiyan mo na kay 5 John, dapat we have to be wise sa kwarta naton. Bala naton overflowing gid na every December ang kwarta. Pero pagkatapos naman sa Disyembre, gaurungan ka naman. Pamin siya. Amo gi man batasan naton nga mga Pinoy abe. Kung damo kwarta ta hala pinagusto ta, one day millionaire mong. Tapos 1 year man tini. 1 year man. Ano ya aton nga kita mo may mga fiesta sa aton sa Pilipinas. May mga fiesta sa aton, gapangutang pataya para lang niya ihanda sa fiesta. Pagkatapos fiesta, libugulo mo niya ti ano ako ni bayad siya ng ipangutang ko to man importante happy ang tawag pala pitch balay mo. Amo na bala? After fiesta. Piste. Piste. Amo na uso sa aton amo na kaugalingo ano na kinaugalian kinaugalian tanana. Ang amo na klase sang sang pamatasan taya nga mga Pinoy mo nga konfiesta gani bunga-bunga bisan birthday lang gani bunga-bunga pagkatapos ang birthday mga ang pagpuli nila maambal pa sila sa inyo daw kalain man to sang sabor sang inluto nga kwato libakon ka pa. Ano to kuluyat man to sang lumpia to man. Ano to man yung litson niya to kaganit mo sa panit ya to man. Ang salad yun, wala man to cheese man. Tapos ang luto ito blang kwantong inang leche plan bla to. Nya daw hindi matamis. Kulang sa itlog. Arang namotos na kaki 5 John pero damo pa kominto. Yang pangkwan bla, yang bihon bla, ginpuli ko sa balay, siya dasig magpanos. Nainit. Amo gid na kay 5 John, di ko kayo sa daan man. Mag-Christmas, kung kayo sa share kita sa matupad balay to mo. Amo man na kay 5 John ang plastada. Agin pakaon mo na nagkomentar. Libakon ka pa. Kinanglan manginwais na kita subong kapin pangangaton nga daan hindi man ta kasalig sa gobyerno ta nga daan kay kung ang gobyerno aton nga saligan okay man ang gobyerno ta galing nga palakat sa gobyerno ta puro kawatan. Kaya ano kaon ta dabi kay puro ubra nila pinangawat sila lang yang nagapamanggaranon kita aton nya pabilin gyapon nga imol kay 5 Kim. Kagahatag kita sa mga tao nga arab lang nagbalikid sa aton sa bilog nga tuig kay 5 John. Hindi sa mga tao nga tawag na ano nga kung kaisa ginalibak ka, kung kaisa tawag na ano pang ginahimo iya against sa imo, kay 5 John no. So didto kay taya appreciate naton mga ginikanan naton, mga nagbululig sa aton, kag iban pa nga mga tao sa palibot naton kay 5 John. Pero amo na subong tidamo na subong ga shopping nagalagaw-lagaw sa mga malls naton no. Even up to this time kay 5 John, masako darang dalanon sa may area sang Diversion Road Mandurriao, amo man no sa may city proper dito sa may downtown area at tidamo actually mga RTW, usually di ba kun may mga hinablos ka, mga kabataan ka ang ginaregalo mo mga bayo, mga bayo, sapatos, mga halampa
atubangan. O, te pero sa ako may hinablos ako kay 5 John. Masami na mo nang nabit-bit ko pa kadto sa balay. O, tapos ti kon practical kagid ti gatas. Gatas, mga bibiron. O, ti kon for example, sa partner mo naman ka kay 5 John, may partner ka halata gandra sa downtown damo na sa mga kulintas, sa mga sing-sing, sa mga couple shirt. Nami na daan ko na nami ng mga kulintas sa sing-sing sa downtown. Kay ginakon lang natunaw na sa langgaw kag sa napugaan sang suha bla. Hindi wala man naga-fade pero galing kay ang langgaw kag suha ang kuan ng unod ya tubig. Amo na gali. Tingala kay do hindi man ibaho. Hindi man gaslo milalanggaw man. Hindi gani mabakal ka sa mga relo bla sa may downtown bla nga ang nagabaligya mga kuan mga migo tang mga inang Indian. Balian sila bakal na kamu relo ko. Bisan tapakan sang pison gaandar man gihapon. Sila isang mga tao sa niya ginatang mabakal ang relo bisan tapakan sa pison gaandar man gihapon. Ang ano ang relo? Hindi ang pison. Kuha mo ito, no? Yaka kay 5 John, damo da sa downtown. Kung kaysa mahapit kagid da, kapin ba sa sales stock nila ka kay 5 John? Mabay kanto na di, ang ari ho. Tawag na, ang makinis kada yun ay tsura mo mo. Pag regalo mo na sa amo ni ho. Damo na da. May harap ko da ngayon kanto ang naglabay ko. Ang hantal-hantal ang mga baso, yung mga kristal, hantal mga baso ya. Ginabaligyan, bakal na kamu baso ko. Bisa nilang po sini mabuka. Nagdragoso, tawo? Oo. Pag dragoso, sa niya, bakal ko. Sa niya, may namin na. Sa niya, hoops, inay lang kamu. Basi buka baso ko. Cute yun na mga Indian friends natin. Bilidaran na sila yung magbaligya mo. Namin na sila mag-business, kag sales stock, marketing. Bilidaran. Mga Muslim mo man? Mga Muslim na usually kagabaligya man na sila mga relo, kulintas, mga gold na mga kay 5 John, no? Niyara ko kilala nga Muslim, gabaligya sa siya, baraha. So, dugay-dugay may nagpalapit nga pulis, niya labaha. Lock to siya galing sa pulis. Kay ang baraha, panahor na mong. Card na, game card na. Hindi pwede. Gabaligya kay mo sang game card. Ano niya pakita sa pulis, siya palapit siya niya, labaha. Gabaligya nga baraha, gini mo ilabaha. Mga bilidara na, abi mo lang nga. Dapat baklon ka kay 5 John. Kung for example, nanay mo naman niya ang tawag na hatagan mo sa regalo kay 5 John. Usually, yung pangita na nila, Tupperware. Oo. Kay, balaan ko pati nanay ko kung kaisa kay 5 John, may padala niya siya sa secondary sa syudad ng mga sudan. Pagkabalik ko na kay 5 John, diin na ang Tupperware. Pangitaon gina. Ang Tupperware, mabakod na sabi nga klase sang plastic Tupperware. Ang ngalan niya gidya Tupperware bla. Mga bag-o subong nga mga plastic niya, ang gamay-gamay lang kahitad. Ang original gidya nga Tupperware gidya mo na nga naandan naton bala nga Tupperware. Naandan sang una sa mga tigulang Tupperware gina ya. Mga kuan sa yan ng pertin sa katig-ang mabakod nga klase sang plastic nga damol nga klase sang ginagamit gina yang balunan. Kag kuan gina sa yan ang durable bla. Ang subong niya mga plastic, subong nga uyatan mo, butangan mo sa baw, uyatan mo sa isa mo lang kakamot, maulang sa baw kay nga perti ka hina sang plastic. Duga-tunaw pag gani kay 5 John kung init. Malakot pa siya sa sabaw mo. Subong ko ng Tupperware, ara pa daw. May ara pa man kay 5 John. Kapin pa sa mga, tawag na sa mga stores, yun naman ang mga madugay na. Actually, kung amo na kung mga nanay ang atagan mo, amo ganyan pagkita nila Tupperware, kortina,
ulunan, mga punda, mga tuwalya, ano pa gid gani man ang usually mga kitchenwares na wala kaya mo nang kalingawan sa mga nanay. Kung tatay naman niya ka K5 John, ang mga tatay, belt bag. Belt bag. Oh, ang nabutang sa hawak tapos may araman niya sang kita mo ng 6 packet na damo na paborito sa kalabanan niya tatay. Mga 6 shorts nga 6 packet. short nga 6 packet, paha, flashlight. Kapit mo kung sa umas tatay mo. Flashlight, ano pag subong na gina paborito sa mga tatay. Perfume, abot nga may damo sa mga tatay, abi mga papa nga hilig niya mga perfume lang kita mo bilog nga lawas sprayhan kay 5 John. Kung sa mga tatay pa, pwede man kung sa umas sila talibong. Oo, binangon. Sinuwak. O, tikong nga pang uma siya, garab, binangon. O, amo ng karipayan, balanon mo man kung anong hilig sa nila hatagan mo ka kay 5 John. Okay. Ting ako na hilig sinaman nga ako ni hata kung sa yaman. Di sugid bisakon kung sino hatagan mo. Kabalo kung babae na siya, ha? Pwede man ano man bahay, laki, ano naman. Hala, doon na gets mo na na. Doon na gets ko na na kung sino. Tag ko ni siya man. Andre, hambal na vlog ko ano gusto mo? Ay, siya gali. Hatagan mo siya kay 5 John. Sa mga isa ka bulan niya supply sang Pancit Canton. Abaw, maguba kidney eh. Pareho na naging hiluan ko sa K5 Andre. Ay, ano lang man. Ilutoon niya lang kung piligador na. Ako, ano. Mga 5 days before birthday Manuel. Okay, so kung imo lang anong mga activities subong man daway man no daway magit sa mga activities diri sa syudad sang Iloilo ka kay 5 June ti so far daw wala man gid sang last time to may pila ka mga Calirial night market, Christmas night market, pero lately ti amo na no mga iya sa mga kumpanya, iya sang mga tawag na no sa mga schools. Actually Christmas break naman yan subong sang mga kabataan subong ka kay 5 June. Ti amo na Christmas party ga saot-saot. Di ba pati ano na kay 5 John, ya kon piliton ka kuno magsaot sa pwede mo na kuno ireklamo sa lole mo. Kaya di ba kalabanan subong especially kung magguhanon ka sa kumpanya nyo or obra nyo, ikaw gid na ya piliton nga magsaot kay 5 John. Okay, siyempre gusto na makita abilidad mo mong. Kung baguhan ka laban-laban sinong bago sa aton di man? Si Kisha. May bago ta de. Amot na, aga na sabi kay 5 John. Pero ano man na siya, easy to go with. Sa 23 ni makita og ni siya. Gahod man na baya kay 5 John. Halin aga hasta hapon niya duty ya, puros lang kadlaw. Lan taon ta kun makasarang sungad niya sa akon sa 23. Biya ha. Gabato na gani siya sa mga joke na kay 5 Enrico. Ginakabo na nila si kay 5 Enrico. Aba? Balang abilidad ni. Ay pakita may tsura kada ni Kisha. Lan taon tabi kun makasarang abilidad kun makasarang sungad. Pakita na tsura ni Kisha. Gahod na babaya pala joke, tawag na, pala kadlaw. Tapos ang kadlaw, yung kita mo nang wala untat no processor Sunny. Abaw! Disgrasya gini sa 23 sa kay June kapulot. Nagtawon ta kung makasarang sa. Picture ka na ni Kisha. Tapos, pakita bala. Si Kwan pagid no, sino pagid si Kaki 5 Aliera Joy Apin. Amo ni silang paparison tapos sa uton sa 23. Hindi ko nung si Kaki 5 Alira mag-intra saot. Balan mo ka nung contest nga gusto niya. Ano? Eating. Kay kalain. Wala na siya pili, Kaki 5 John. Hindi na siya daan artihan niya kasi isang babae sa mga pagkaon. Away pili. Wala pili na niya. Tingala ko nga ang lamisa sa sulo sa may kusina tadapit to. Hindi mawadaan pagkaon. Ang na yung tawag na, no? Food is life. Tiyo, natural.
Sige ah. Amo na ka kay 5 John. Ate makilala mo gina si Kisha sa may 23 gari. Gana bi duty niya mo. Temo na nga hindi ka mo mag-abtanay. Las 8 in niya, las 5 out ya kay 5 John. Ini nga hugada sa 23 si makita ay kami sila nga duwa. Preparar mo na ba sige pamati kada subong kay 5 Kisha, preparar kagid. Naambot ko pinana sa kadla. Doon na sinimana naman nata ka kay 5 John. Mga sinimana plaza. Duha ka simana. Preparar kagid. Preparahan mo gid ko. Okay sige. So, balikon na karon kay 5. Amo na sa si Kisha, amo na. Yes. Abawa, sus! Maha, hindi gini sa kaubo, sinamo sa akon sa pizza 23 mo. Pero na siya saot de logo mo. Kapilana na siya mag trial sa ilogo mo. Saot sa bugin pabudot sa ligad sa KKB. Abaw. Game man ba ta? Aba? Pero ano na siya, CPU graduate. Okay. Central yan, gali ni. Central yan na siya ya. Siya lang din isang central yan. Sige. So, balikon na karon kay 5 Kim sa mga detalye sa mga balita. Sige kay 5 John, no? Balikan tanong pila ka mga information regarding sa pila ka mga kinagamong iban rin, no? Nagresulta sa Habuyana isang bato sa may Haro Plaza, kag dito naman niya sa may distrito sa Mandurriao sa Guadra sang Cubic kay 5 John. Tawag na, no? Ang hindi pag-intindihan ay kag pag sirumbaganay nagresulta, no? Sa isa ka nabunan nga lalaki ka kay 5 John. Abantayan ang dugang nga mga update pagbalik naton diri sa K5 News FM Iloilo. Kaupod sa patrol K5 Jason Talaro. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Mga ka-K5, ang mga balita ng inobatian ng Boy Lugman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika Klinika D3 Bio. The antiviral and antibacterial specialist. Ka-K5 nung kita sa Klinika D3 Bio kontra sa mga dengue kaiban pang mabratian, grabing dengue subong atake. Namian kamo sina nga Christmas may ara kamo inyo yang mga pamilya nga ara sa ospital bangod sang dengue. Kag iban pa nga mga balatian, no? Kinanglan naton mga K5 nga mangin manami ato sining lawas. Kinanglan na kumpleto kita sa mangin maayong ato sining panglawason sa Christmas para sadya everybody happy. Para happy Christmas naton inom kita sang Klinika D3 Bio. The superfood supplement kag ginhimugikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties labi na gid batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang aton nga lawas into monoglyceride. Kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sa nga D3 Bio pinaagi sa medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kag mga ka-K5, no? Ti kabalo naman kamo kun ang vitamin K, hindi bla? Isa na siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung na dengue ka na. Wala labot sina. Ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang pag-usar sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation agod nga magbulig sa ato sining lawas nga malikaw sa bleeding kung naipiktar ka na sang dengue mga ka-K5. Kanino pag ginahulat nyo para magapabilin nga magapabilin nga inang healthy lawas ta kontra sa mga viral and bacterial infections. Mga ka-K5 inom kita sang Klinika D3 Bio. The superfood supplement para layo kita sa dengue kag iban pa nga mga balatian. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Ang aton nga oras alas 8:36 ginadulong sa inyo sa kalwan sang Centrum Advance. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang.
sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaon. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastig sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsabi sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yun. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay, wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nitul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, ano man Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglaon. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8-year Diado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and that means Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagadora sa aton karon nakadabot kita sa 46 minutos nakaligad sa alas 8. I-check na naton karon ang mga detalye na sa mga balita na tipon sa ato sining patrol. So kita kay ka-K5 Kim Kaluyo sa sining mga tinion na mga ka-K5 ang mga balita ng inobatan ng buylugman nga gradulong na sa inyo sa Kalwansang klinika DTX Coffee Mix. Naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Klinika DTX Coffee Mix, ha? Sa mga mahilig na magpangape. Yari ng kafe mga K5 nga bastante. Healthy na nga kafe, nami pa. Klinika DTX Coffee Mix, produkto sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiloy. Check na to ng mga detalye na sa mga balita na tipon sa patrol. Opo na kita kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM. Kampiyon report. Matapos kay naka K5 John, no, sa simbang gabi dre sa may area sa Haro Plaza kay akondera sa may Haro area ka K5 John, nagkinagamo ang duha ka grupo sa mga pamatanon kalabanan mga menor de edad ka K5 John. Sa diin, no, tawag na may color coding pa sila. Ang isa ka grupo nakapula, naka-itom, ang isaya nakaduag puti nga t-shirt. Pero according diriya sa kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang station commander sang Iloilo City Police Station 9, nga ginatanaw nila nga wala sila yan nagsimba ka K5 John. Kundi sa Bailoya K5 John nga nagsugtanay sila nga amo ni kita sa Haro Plaza. Tapos dito na natabo ang paghinabuyan na isang bato. Kag accordingly ang ining mga bato kay ara sa may tunga blasang Haro Plaza ka K5 John kag iban pagidra nga mga area may ara na dradaan sa mga bato, probably mga puti na nga mga bato ka K5 John. Amo tong pinang hinaboy nila sa isa kag isa, no, sa mga kontra nila sa sining duha ka grupo. Maswerte naman nga wala sang may napilasan ka K5 John o kon may naulamid bala, no, sa blang hinabuyan na
may salayasang bato kay kainat during that time ti damo man sa mga nagaguluwa sa simbahan, tawag nagapulupungko dira sa may Haro Plaza, ga walking. Tapos actually no may mga policeman dira usually nga naga standby o kung gina-deploy dira sa may palibot sang Haro Plaza o galing during that time may tawag na no may ginkantuan sila, may ginrespondihan sila nga insidente man kag may ginkantuan sila nga may violation sa city ordinance sa smoking ka K5 John. So timingan man nga sanggin pabalo sila ka K5 John tinag-responde man sila gilayon sa may Haro Plaza o galing ang mga kabataan pinalagyo ang iban nagsalot to sa pila ka mga stalls gabaligya bibingka gapawala-wala ka K5 John. Ang iba naman niya dito na nakalabot sa pila ka mga area sa merkado. That is why nga iba niya wala na abdan. Kag according diri kay Major Shakon nga mayara sang video at hagman ang mga itsura nila. Pag abot kay 5 kim sang mga pulis, ang plaza ara pa pero ang nagrinambol wala na. Amog yun. Ara mga kabataan no nakaitom gid kag nakaputi mo. Ano na guro ay ang kabutihan laban kasamaan mo. Grupo nila grupo may kuan mo may color coding kanya maputi kami tanan nga grupo. Ito magkamuda para pagkita tayo birak bakana itigaling. Okay budlay balakon parehas ka mo t-shirt pati upod mo boy mo. Ano ka member ka hindi silingan ano ka haw. Mayara na sa mga soldado sa mga training sa soldado. Mayara na sila nga ginatawag nga password. Di ba may mga password na sila sa mga encounter, may password na sila. Para mabalaan niya upod mo. Para mabalaan niya upod mo singgit tong sang ang migo ko may kan. Way sa kabalo sang password daw umupod sa gira. Pag singgit sang upod sila nga Karabaw. Dapat ang isabat nila busog. Ang password busog. Ang sabat siya kanding. Nero sa patay. Wala ka sa ulo. Wala sa ulo sa password. Nalimtan. Kay mabala mo na kung upod mo mong kay pagsingit mga Karabaw. Sabat siya busog. Okay. Upod ka, upod. Yan ang isa niya, lipat siya. Pagsingit niya Karabaw. Sabat siya kanding. Ay, natawag na jinx pa. I-tips Ate, ini ba may mga password ni sila o hindi gani? Amo nga color coding. Nag-color coding sila, nagsugtanay sila nga amo puti ka mo itom kami dire puti kami, itom ka mo kag mayo lang kay may isa dira ka kay 5 doon nga nagatindog nga nakaitoman, naglabay man mayo lang kay wala man hinaboy. Naka-plain man nga t-shirt. Amo nang lain da. Kaya nang masalaan ka bla nga ikaw bla pariyo bayo mo to sa ilang nga grupo. Hindi ka na mapalapit hindi na nakaitom sila tanan do madisgrasya. Tiyan mo na kakipay John, no? Kaya according man dariya kay Major Shakon na nagligad, may natabo man na nga daraman ko na yung mga kabataan sa tubang palasyo na bladara sa Haroman area kakipay John sa Haro Plaza. Ang iban wala man na sila gasimba, kundi ang iba na ang hangkatang-katanay, grupo-grupo, pareho so nagligad may ara to kakipay John nga may kontrato siya sa sulod, nagdala to siya sa to something patalom kakipay John, no? Tibayo lang kay na intercept sa mga tawag na sa mga kapulisan naton. According kay 5 John ti subong hindi nila ma-identify kaya actually nag-reach out man sila sa pila ka mga kabarangayan diri sa area sa Haro. O galing kay probably mga pangayaw o kon hindi mga taga district of Haro. That is why nga despite nga maathag o kon makitaan man ang pila ka mga itsura kay 5 John hindi ma-identify dira sa Haro Police Station. That is why nga nag-coordinate sila sa mga kaiping no or sa iban nga mga police station just like sa La Paz kag dito sa may isa pa gito sa Haro man sa Iloilo City Police Station 3 kag iban pa gid no nga mga police stations diri kay may possibility nga taga tawag na no La Paz or taga area sang Mandurriao ni ang mga nagginagamo pero nagsugtanay lang sila or nag-agree lang sila nga dira sila yung maggirahay sang bato ka kay 5 John sa may Haro Plaza and subong ti ang iyan isang
sang Iloilo City Police Station 9 nga sa mga ginikanan bala ka K5 John, no? Especially kung maulamid or gakaulamid from time to time lang ang mga bata sa kinagamo, kay damo na encounter mga pulis naton, just like hambal ni Police Major Shacon Jr. nga kung kaysa gasurrender ang nanay kag tatay sa bata. Mas isog pa lang. Mas isog pa ang kabataan or ang bata kaysa sa nanay kung tatay. Mas nahadlok pa ang ginikanan kaysa sa ilang nga bata kay 5 June. That is why nga gina-advise diri sang Iloilo City Police Station 9 nga hindi mag-surrender no sa pag disiplina. Kay kita personally ka kay 5 John kung kaysa may gapalapit man sa aton nga mga ginikanan nga ma-involve sa amuning ilang nga mga bata, pero pag abot na gani didto ka kay 5 John, do sila pa bala ginapahog bala sang ilang nga mga kabataan nga mga minor de edad. That is why kung kaysa nagasalir kay ginatolerate lang nga ginatolerate kag tawag na no medyo mahumok bala ang pagdisiplina kay 5 John. Kag accordingly kay dira nga area sa Haro Plaza abi wala na siya dira, hindi na siya wala na siya sa mga na-install nga CCTV. Kag may pila man dira ka mga establishments so galing according dira kay Major Shacon nga Domingo kay namo. So probably kalabanan sarado. So they'll try tomorrow agon may baluan kun diin naglabay ang ining mga pamatanon no kun ining mga menor de edad ka kay 5 John, pero wala man niya sang reported nga napilasan gid kay 5 John o kung nakangkon gid no sa mga major injuries tungod riya sa pag hinabuyanay nila sang bato. Pero sa mga publiko naman kay 5 John, it concerns public safety. Kaya basigid man balayaga pulo pungko ka lang dira tapos matawag na maiguan ka. Nagligad to sa may area sang Boulevard Molo ka kay 5 John. Kung madumduman last time may nag-surface nga video nga naghinabuyanay sila sang botilya, tinaiguan to yung tigulang nga nagasakay sa jeep. Kag usually ang mga involved diri puros minor de edad ka kay 5 John. Sa iluhan naman naton ang ining balita dre sa may Diversion Road Mandurriao no. O kon sa may Barangay San Rafael Mandurriao Iloilo City. Actually dira sila halin no ang ining duha ka grupo nga nagilinaway dira sila halin sa may Cubics sa may area sang San Rafael Mandurriao. Dito pa lang may mga misunderstanding na sila or wala sila bala nag-intindihanay kay 5 John, pero galing kay since medyo stricto na dira mga bouncer ang mga guard dira sang amo nga bar kay 5 John kung balay ilimnan na napunggan nga maginaway o kung magkinagamo. O galing, pagwa naman sa sanay mga pamatanon kay K5 John, actually, una nga information is mga minor sila. Pero based diri sa latest update from the Iloilo City Police Station 10, nga mga around, na sila, sobra na 20 ang ilang nga mga pang-idaron. Kasi may nakitaan pag kita dira nga mga estudyante man kay 5 John, kag probably ang iba naman working nga mga tawag na no or trabaho na. Accordingly, ang grupo yasang suspect yara sa mga around 5 tubtob 6 ka mga tao o kung ginalakipan sang 5 tubtob 6 ka mga lalaki. Pero hindi naman niya ma-identify kung pilaya ang upod sang sining biktima ka kay 5 John. Ang ining nabunan amo ni siya no si alias Ja nga 21 years old residente sa Haro. Tapos ang suspect naman niya nga nangamot sa pagbuno sa iya sa liog amo ni siya si alias John 23 years old nga residente sang Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City. Kaina, samtang nagkinagamo sila, nagtawag na no, nagasinumbaganay, nagabayluhanay sa mga inumol, timing man nga may bit-bit ni siya nga kutsilyo yang si alias John, kaki 5 John, binuno iya sa liog ang ining biktima o kunila na kontra kaki 5 John. Actually, based sa information do critical ni medyo tawag na no, tawag na ang dako ang pilas, siyempre liog ka kay 5 John, may mga sensitive parts na dira kag mga ugat, probably no nga naigo sa part ya sang biktima no. So accordingly ka kay 5 John na aresto man ang mga around 4 to 5 ka mga miyembro sang grupo sang suspect kagyara na sa kustodiya sang kapulisan naton sa ICPS 10. And subong nagapadayon no nga naka-confine ang ining biktima naman niya sa ospital kay ginahulat pa sa Iloilo City Police Station 10 ang update sa iya sa medical bulletin. Pero amo ni gani kay 5 John no, di syempre amo ni natabo desidido ang pamilya sang biktima nga mag-file sang kaso batok sa mga suspect kay 5 John. So na-notice man nato no, damo dira sa mga
pamatanon, especially mga matagkaagahon na sila dabi mo. Usually ka K5 John, nagasulo shot, naga-inom-inom, kag there are a lot of times na nga gilinamo sila sagwa sa mga bars ngani ka K5 John. Ti ang concern subong sa mga pumuluyo sa mga Ilonggo, ang ila siniya nga ang public safety man bala, considering nga matawag na do may pila na ka mga inadlaw nga mabatian ang ining mga information o kon balita nga nagaginamo gagiban niya may mga bitbit nga mga armas o kon kutsilyo K5 John. Okay. So, bantayan ang update kay actually may isa pa gina sa grupo sang suspect ka K5 John nga tawag na no nga natalana nga magsungka sa aton siri nga mga kapulisan. Kay process no boss na sumong no sa ICPS na according kay Police Captain Val Campbell ang ila sining nga officer in charge ang pila ka mga dokumento agod nga matigayon no nga maka-file sang nagakaigo nga kaso ka K5 John. So kabay pa nga tawag na no nga mahagan-hagan ang ining mga incidents although balan man naton nga ang mga tawag na no, mga pulis lang man ginabantayan na nila mo. Ako for example, may patrol dito, syempre hindi man na sila maginamo. O paglumbos naman sang patrol sang pulis, tira naman sila magilinaway kay K5 June. Okay. Report dagikan sa patrol upon si K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Intaryuhan tapatan ini galing ang Chimpo Tablawas talas 9, no? So gani sa ato sini nga mga tagpalamati sa buwasa, kita buwas sa alas 7:30 tapto alas 9:30 kaya subong hasta lang kita alas 9 kay manti Domingo subong. Ang mga balita nga nabatan ang builog man nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Extend Food Supplement for Men may makakaklab buwas ka nagabulig para sa pagpanami sang sirkulasyon sa dugo kontra stroke para nga hindi kita ma-stroke mga ka-K5, no? Ang pinaka-the best kay nagahatag extra energy sa lawas ang lalaki kag nagapanami sa aton nga performance. Ang performance naton mga ka-K5 nga nagaedad 60 nagabalik ini sa 25. Amo ni pinaka-the best mga ka-K5 sang aton sininga Extend Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternatibo Medisina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Alang-alang na Jempo ta diri sa ato sila nga pagpangalaga do. Shout out sa kay Alfonso Lorca Jr., Teresita Alumba Ledesma, Ralph Da Saluntao, RV Chris Casires, Aristocrats Alahara Rock, Apple di Up Tabataasan, shout out man kay Blair Matoliano, kay Rose Simpas, Verna Salvilla, Ria Capanas, Renald Garalda, kay Liserio Kalikaran, Tolosa Genesis, kay Kim Hiroso Panis, Joel Agura, kag sa kay Jerry Court Almarza, good evening man, Chris Insyong Cambronero, shout out kuno sa mga Cambronero family dire sa Maybanwa sang Leon, kay Kirby Pastera, Bengs PSG, Rampark Mendoza, Dani Labrador, Flordelin Hanabi or Flordelin Hanabi, Boss Arellano, Tristan Wyatt Vigulay, Christine Gardose, Mon Arenal, Bakachos, kay Michael Echalar, Troy Garcel, Rigel Dosano, and Edmar Liquinya, and Arman Baco Guay. Okay? And of course, dirama sa kay Jesus Villegas Arevalo. Good evening man kay Angelo de Monteverde, Joel Figueroa, Jenny Perimni, Florenda Cadavero, Nek M. Pradilla, kay Verna Salvilla,
And sa tanan-tanan nga mga miyembro sang John Kapulot News Live. John Kapulot Fans Club International, good evening. Pwede tiyempo diri sa ato siling nga pagpangalagad mga ka-K5. Standby na sa kay Doc Ramil Oy sang programa Impormasyon sa Ikayong Lawas. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako ni ka K5 John Alojado Kapulot para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon